Nag-resign sa pwesto kag nagbiyan na sa pungsod ang Prime Minister sa Bangladesh nga si Sheikh Hasina. Iniagin kumpirmar sa pila ka sources. Kasunod sang madinuguon nga hublag protesta sa mga pumuluyo nga nagapanawagan siya paghalin sa pwesto. Isa ka helicopter ang ginapahayag ginsakya ni Hasina padulong sa estado sang Tripura sa India. Ang ginagamo sa Bangladesh nga gintunaan sang kamatayon sang kapin isa ka gatos katawo ang nagsugod sa nagligan nga bulan sa protesta sa mga estudyante nga nagapanawagan nga ibasura ang quota system sa government jobs. Nagpakita sang abilidad ang mga ido upod sa ilang mga amo sa World Dog Surfing Championship nga ginpatigayon sa Pacifica, California sa Estados Unidos. Ang tuigan nga kompetisyon ang natunga sa apat ka mga kategorya: small, medium, large kag extra large. Tinutuyo sini nga mapasanyog ang ihibalo sang publiko sa mga pagkinahanglan sa mga ido kag makatipon sang kwarta para sa adoption sa mga ido.